Maayong adlaw sa inyo da, sa Sagay, Pabrika, sa akon da mga paryente, kag mga amigo, mga amiga, mga classmate. Ari ako subong para imbitahan kamo nga lantawon ang pelikulang ipagwabuas September 10 dira sa Ayala Capitol sa Bacolod. Ang title sang movie, Magellan. Maswerte nga ini nga pelikula napili siya sa iban pa nga mga pelikula nga manami man, pero napili ang Magellan nga magrepresent sa Oscars. Kag ang isa man ka manami nga butang para diri sa ni nga pelikula kay ara man ko da. Medyo may pagka-kontrobersya ini nga pelikula kay ang pagkasulat kag pag-direct ni Director Love Diaz ay fully research on our history. Kag siguro this is about time nga malantaw naton kung ano gid bala ang tuod-tuod nga istorya sang aton nga banwa. Kag ginapangayo kong inyong suporta nga makalantaw ang kung hindi man ka makakadto sa Bacolod, siguro matawagan nyo ang mga amigo nyo man kag mga pamilya dra sa Bacolod nga lantawon ni nga pelikula. Kay taga-pabrika man ng artista. Salamat gid.